Mag-asawang senior citizen gintiro patay sa Carles, Iloilo. Suspect ginapahayag na sala ng mga biktima nga mga manughiwit. Si John Sala nakatuto. Nagahurayat sa gawa sang ila og saran sa barangay Lantangan, Carles, Iloilo, mag-asawa ka sa Day Jesus kag Violeta Buluhabo. Lunsay mga senior citizen matapos gid pang tiro patay sang sospek kag kilala kay Winray Bilasa, 31 anyos, residente sang barangay Bayuyan, Estancia, Iloilo. Una nga nalagyong sospek sakay sa isa ka motorbangka pang nadakpan sa kapulisan sa barangay Butongon, Estancia. Sa panaysayon sang sospek sa kapulisan, personal nga kaakig ang rason sa iya pagluthang sa mag-asawa. Napasibang panini nga nagbarang sa isa sa mga malapit sining tao sa sining suspect. Posible nga mumatini ang nag-trigger sa iya nga nagbalos. Paglaro ni Aranyo, hindi man bantog sa lugar ng mga manughiwit ang mga biktima. Apang may impormasyon nga isa ka manugbulong si Violeta. Hindi man kuno personal nga kilalanay ang sospek kag mga biktima. Duwa tanan ka mga armas kag mga balang nakuha sa sospek. Nakuhaan man ninis ang ginaligar illegal nga droga. Mga armas nga na-recover actually is puro siya mga unlicensed firearm. Preso na sa Carles Municipal Police Station ang sospek nga magapangatubang sa mga kaso nga murder, paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.